Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, kay mga kapuso, madamo kanya salamat. Abo nagtupa sa pila ka mga balay sa Banuas ng Castellana, Negros Occidental matapos ang minor explosion sa Mount Kanlaon Kahapon. Pagluntad sa muddy stream flow na monitor man. Natutong Aileen Pedreso. Bangod sa pagtupa sang ulan, natalupang ng pagluntad sang muddy stream flow sa pila ka mga suba sa Castellana kag Moises Padilla. Ginsundan pag-idinis ang nagluntad ang minor explosion sa Mount Kanlaon pasado las 3 kahapon sang hapon, Pebrero 6. Makita sa mga dahon sang tanom kag nahalay nga bayo ang nagtupa nga manipis nga abo kon ashfall sa balay sang pamilya Makalipsay sa barangay Sagang, Castellana, Negros Occidental. Sunod sa residente nga si Junjun, ginkulbaan ang mga inis ang nakabati sang lupok gikan sa bulkan. Ati, unay lang ginagakulba eh. Kaya mamagyapan ng panik sa primero to eh. Gilayon man nga ginhimo sang residente nga si Rosana ang ilang mga bayo sa pagkabalaka nga basi masundan pa ang nabatian nga lupok. Hindi magitanto ka, ano po, bati, hindi dyan nga nagano. Kaya tendency nga anong kanaon, siyempre, din ka mo madlagat. Napanimahuan man sa lugar ang maisog nga baho sang asupre nga ginbugas ng bulkan. Sunod sa PVOX, naglawig sang kapinduha ka minutos ang paglinupok halin sa crater sang bulkan. Hindi natin siya kitaon tungod kay fully covered ang edifice ng bulkan. Pero ini siya nga event, may nakabaton kita sang reports nga may nabatian nga mga booming sounds. Mula sa gintuga nga pyroclastic density current ang minor explosion, hindi pareho sa nagluntad nga major eruption sang December 9. Posible sunod sa PVOX nga barado sang asupre ang crater sa bulkan kag bangod hindi makasungaw ang gas halin sa idalom sa bulkan, nagtuga ini sang pressure. Nagkaroon sang plugging sa aton nga system, and then amo ni siyang nag-cause sang pressurization na naman sang panibagong nga pressurization. Subong ma'am no nga naga-enter sa magmatic unrest ang aton nga bulkan, expected na naton nga may ara kita nga mga minor explosions or pwede nga mag-lead into a major eruption. Bangod sa pabago-bago ng aktibidad sa bulkan, may posibilidad sunod sa PVOX nga ipasaka sa Alert Level 4 ang status ng bulkan. Upod Geruel Banggoy, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.